Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagpasira sa Manukan Country, madayon ini sa piyak sang ginahimo karon nga negosasyon sa mga tenant sa Manukan Country sa LGU sa Bacolod. May report sa Nico Delfin. Tubtob wala pa sang nahimo nga kasugtanan sa tunga sa mga tenants kag Bacolod LGU. Madayon ang pagpatuman sang City Legal Office ang closure order matapos ang ginhatag nga Hulyo 5 nga deadline. Ginpahayag na City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Jr. wala siya sang may nabaton nga mando angot sa paghatag sang extension sa mga tenants. Gani ila ipatuman ang pagpasira sang Manukan sa weekend ukon sa Lunes. Libis kan pa-delay nila yan, may sigurado by next week may implement kami closure. May close na sila na muna on our own time. Hindi sila mamanda kung saan sila i-close. O dapat prepara na sila maka-effect na kami closure sa ila. Suno kay Tess Mondres, spokesperson sa mga tenants, nagsugot na sila nga magsaylo sa temporary facility sang SM Prime Holdings Incorporated. Ugaling nagahinyo sila sang 2 ka semana nga extension, agod mahimos kag makaplastar sila sa bag-o nila nga sadayluhan. Nagalaom sila nga mahingagaw ang ginapaabot nila nga mangin permanente nga sadayluhan sa ginapanagihan nga duta sang syudad sa reclamation area. Ini sa baylo sang pag-aarkilahan pa nga duta sang syudad sa likod sang Bacolod City Government Center. Budlayan kami mag-transfer, dali-dali mo. So, ginatanaw, ginalook forward na mong subong. Kaya duha man na yung propose siya sa amon kagapon. Anyway, ginanegosate mo man na namon, gitsubong Ginpahayag na ni Mayor Albi Benitez nga anuman ang mga resulta sang pagdialogo sa mga tenants sa LGU, magapadayon ang gintala nga pagpasira sang Manukan agud masugura na sang asang PHI ang development project sini sa ginarkilahan nga 3-hectare property sang syudad. Nakigangot ng syudad sa pamunuan sa Bacolod City Police Office para sa security plan sa ginapaabot nga pagpasira sang Manukan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.